Sa number 4, 20 tanan ka mga balay sa Hinigaran ginpang igo sang buhawi. Nagkalaguba ang 20 ka mga balay sa higad sang baybay sa duha ka mga barangay sa banwa sang Hinigaran, Negros Occidental matapos ang pag-igo sang buhawi las 6:45 sang aga kaina. Base sa records sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, may 8 ka mga partially damaged houses sa Punta Pasil, Barangay Tagda, samtang 7 sa Sitio Raming kag 3 sa Punta Tanulo, sakop sang Barangay Pilar. Ginsiling ni Hinigaran Mayor Grace Arceo nga may duha ka mga duga nga mga naguba nga balay sa Punta Pasil ang gina-verify sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Sunod sa mga pumuluyo, ang buhawi ang naporma sa lawod kag nagpadulong sa mga pamalay sa higad sang baybay. Wala sang reported nga nasamaran sa among nga insidente. Sining hapon, nagpanghatag ang banwa sang GI sheets para maislan ang mga nagkalaguba nga atop sa mga apektado nga mga pumuluyo. We have 20 nga na-identify wala nga na partially damaged. Kay si buhawi, so sa babaw siya nag-agi. So ang ilang nga mga atop, amo to siya ang kag-igo, kag nalupad gid. No? So nag-turn over na kami subong hapon. Oo, sa among MDRM o sa mga SIN, JI sheets no para i-replace to sa mga nagubaan bala atop.